man ang ginpili nga mangin emergency medical technician na good nga makabulig sa tion sang emerhensya. Upod sa pila pa ka mga volunteers, amat-amat nila nga napabangon ang isa ka volunteer organization nga dekada naman nga nagaserbisyo sa mga Negrense. Aton kilalahon ng pila lang sa mga ginapabugal nga mga volunteers sa DYA Pilipinas Incorporated sa sini nga episode sang Baganihan. Sang magkalalipong ang 20 ka mga estudyante sa makasimot sang Colored Smoke, isa si Carlo Martin Herasmo sa nangisog agud nga ma-rescue ang mga estudyante. Upod siya mga kaupdanan sa DYA Pilipinas Incorporated, nadala man nila sa ospital ang mga Poso Guards nga nagbatsyag man sadto sang pagpinot sang pagpanginhawa sang makapanimaho sa makahililo nga Colored Smoke nga gingamit sa student activities sa Bacolod City College sang Mayo 29. Si Carlo isa ka seaman, pero bangod man sa iya dedikasyon nga makabulig sa isig katawo, nagserbe siya bilang volunteer emergency medical technician sa DYA sang 2015. I graduated way back 2004 and actually my dream before is to become a doctor, pero though wala siya na although nga puti man ako uniform, I studied Bachelor of Science in Marine Transportation. Pero galing kay do inabla kay tungod ang passion mo, ginabutong kagid balik. Although nga wala mo nalabot ang dream mo to become a doctor. So, nagtupa kami gamon sa medical pero sa pre-hospital setting naman. Istorya ni Carlo, hindi man nangin mahapos ang panugod sa iya pagserbe sa DYA. Natabuan abi nga tungod man sa mga ginapangatuba nga pagtilaw sang organisasyon, naglabot man sa punto nga sa ambulansya na sila masami nagatiner kay wala man sila sang madayunan nga base o kon opisina. Antes nag-pandemic, nagjutay man ang mga volunteers sang DYA hasta nga halos 3 na lang sila ang nabilin nga nagaresponde sa emergency calls kada adlaw. Budlay, sir, as in budlay, because you have limited resources. And syempre, ang funds, importante ang funds, ang logistical needs mo importante. So, dira kita gano'n. Even up to the point na kung kisa ang aton nga fuel comes from our own pockets. That is lang gidya ang desire nga makahelp sa community. With lack of resources, is that you're saying from your pocket? Iban. What made you stay? Ang desire nga makahelp ka sa community, sir, and to make a tangible impact during emergencies. And ay na ang inabla, sir, ang sa nagakakita mo sa nagakakita naton every day. Amo nang ga-inspire sa mo during ang ginaobra sa mga EMS personnel, ang heroic acts nila during emergency, to make a difference amo na ganing ginambal nila nga so others may live. 1996 sa natukod ang DYA Bacolod o kon DYA Recoletos sa idalom sang leadership sang Missionary Order sang Agustinian Recollects. Sang 2017, natigayon man nga gin-turnover sang simbahan ang anay kumbento sa Barangay Villamonte nga karon naging opisina na sang DYA. Sa karon amat-amat naman nga nagabangon ang rescue organization. Pati ang misis ni Carlo kag utod sa DYA naman naga-volunteer bilang emergency responder. Ang pamuno sang Negros Occidental PHO Health Emergency Management Staff nga si Dr. Ruel Herson, isa man gani sa mga volunteer kag nagaserbe nga medical officer sang organization. Kada weekend, nagaupod man sa ambulansya si Doc kag nagapatigayon sang training seminar para sa mga nagkalain-lain nga organisasyon. Kadamanda sa amon gaulubra. Panawag, yes, weekend warrior. So after 5 o'clock sa Friday until Sunday, so muna ang aton nga tour of duty upod sa mga iban nga volunteers. I was inspired na magbulig dito sa government or non-government organization because of that same calling, tanan kita mga teachers o sa inyo profession, that passion na commitment nga magbulig sa isa ka tao in the context of disaster response.
Kung gina-value mo ang work and you love your job, ang kapoy ara gid. But once na nakabuli ka sa isig ka tao, specifically during emergency, iskandamir lang ang fact nga ara kada istorya ka sa pasyente nga napakalma mo, much more kung na-save mo siya, nasalbar mo ang kabuhi, na-extend mo ang life through sa ginobra mo. Like, Para kanday Doc Ruel kag Carlo, husto na ang pagpasalamat kag makita nga hilway na ang mga pasyente nga ila na tagaan sang bulig. fulfillment sa among sila. Lain ang, knowing the fact na because ng action mo, nabuhi ang tao na revive. So, mo na ang driving force. Kapoy-kapoy siya, sir, pero pagkabati mo sa pasyente, nga makaptan ka sa kamot, kag mambalan ka, sir, salamat. Do, sobra pa nga nakabaton ka or nagdaog ka sa jackpot. Do, ang feeling, sir, do galutaw ka sa panganod. Just for a simple thank you nga ginatag niyo. Iniman ang nagahatag sa ila sang matag-adlaw nga inspirasyon kag kabakod sa pagresponde kag pagbulig sa nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.